may mga nagabaligya naman sa mga panakot subong nag-aamat-amat na plastar, no? Sa sining kaagahon, and ti may ara man mga manok, amat-amat pa lang din sila plastar action friend, no? Pero ari kita dire sa area sa JNM, no? Father, sa kay Mr. Demandar, sa Demandar Meat Store, ti kamusta hunta kay samtang nagalasa ni si Sero, si Jason din. Ato pa, way pakakadto. Way pakakadto di. Oo, baboy ta subong tagpila baligyanay. Oh, Jason 20, 230. 220, 230. Oo, si Jason 220, 230. Ang unod ta 230. 230. Ang May tulan 220. 220. Okay. So, amo pa lang ni action friend nung nakita nato. Ang baka ta subong tagpila. Amo mangyapon bakata. Ang baka Oh, tagpila. 250 ang may bones, tapos 280 ang mula bones. 250 ang may bones, 280 ang unod. Ayos, ati sige sir. Thank you, plastar danay. Ang matamat pa lang sila di reaction friend. Para may baluan man sa ato siningang mga kauturan, ang presyo subong sangga karne, no? At least ang meat itself, action friend is 230, pero kung may turutol ang jutay 220, pero kung bakal kagidya sang baka naman, ang meat itself is 280, while ang may tulan is 250. Ang baligyan ay subong action friend kaya nag-amat-amat man kita. Una tabi, nabiyanda na gini action friend, no? Kay total, ari na kita diri pasulod kita sa may isdaan ayon, sa may CR niya gid action friend, no? Tuod gid man tuod action friend, no? Ka tinlo. Tinlo gid man tuod ang CR, no? Ka puti, kag okay man action friend. Sining aga masyado ka tinlo ang CR ginalantaw ko, ginapangita ko tong kanto si ang tawag nila si Agi. Amo ni nag-maintain diri sang CR mismo sang sa male and female nga CR. Oy, dali di blanay. O nga nakitaan ko katinlo sang CR mo na sekreto sa para mangin matinlo ang CR sang Burgos Public Market. Kay kada adlaw ari dito diya dasong gina-maintain ko gid ang katinloon sang CR. Kay importante gid nga dapat matinlo nga aton CR sa Burgos Market. Ayos, ati sige, salamat gid, no? Kay mayo maintain mo gid ang katinlo ba? Sige. Thank you. Amo to action friend, si tawag nila si Agi, pero kanto kita action friend. Total pa halin diriya una mo malabi anti pasulod naman kita action friend. Sa baligya naman, no, sang mga baligya naman subong sang mga isda, no? Sa sininga tinong kay pamangkoton ta kay daw nahidlaw mo kita puro pamangkot ni sa ilaw sa pagpamangkot ta sa presyo subong sa isda. Si may subong available subong ang imong ano ni lubo-lubo tagpila. Tag 160 lang. 160. Ang lubo-lubo 160. Ini Oh, 160 man. 160 man ang marot. Maayo gali ni lubo na lang ang presyo subong, no? Naglubo-lubo ang presyo sa marot. Si mataan mo tagpila? 180 tamataan. Nagtaas. Oo, taas na itag 5,000. Ang panjira? Oo. Mo ni action rapper, no? Nagtaas siya ang mataan 180 ang kilo. Nilabangod man kay ang banyera palang daan tag 5,000 na ang isa ka banyera. May samtang masako pero at least ang mga kauturan ta nag-amat-amat sa pagpamalaklon man direction Fred. Si Ungeo, ano ning isda ngi? Bansa o tagpila subong? 350. 350, no? 350 bansa ginaamat-amat niya na plastar direction Fred. Ang mga isda bansa dako maling pagkabansa niya. I think galabot ni action Fred ang isa galabot ni mga 5 mga city kilos ang bansa nga available subong aga. May panalagko manderyo sa panalagko action Fred ari manderia si Nini. Si Nini. Ni ano ni nga isda ni? Tuna. Ha? Tuna. Oo, amo ni nga available mo subong. Pila si tuna subong pre? 350 gyapon. 350 gyapon. Oo, mayo kay damo ka supply subong.
Medyo damo-damo na. Oo, okay naman ang supply subong. Okay na. Hinubaan eh. Oo, na ba? Hinubaan yung supply action brand, no? Amari ang sitwasyon diri sa area sa Burgos Public Market. While ang iban diri action brand naga-amat-amat pa lamang plastar sa mga isda para sa aton siling mga kauturan. Although may sa sulod sa merkado, may mga nagapamalaklo na. So maring sitwasyon sa area sa Burgos Public Market. With aksyon ninyo Bugina, ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Craba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01 na mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Kung ako ang palutuong karungaga, pwede ko makaluto pag-abot ko karon mga lasiti mo. Ang inapulupagita sa ginawa ko, laswagid. Ito ka namit, no? Ning kaulan-ulan bla. Nang laswa mo kumplito, may tugabang siya, may takway siya, may kalabasa siya, may talong siya, may okra siya, may balatong siya. Baklan mo nylon shell. Uy, may nylon shell bla subong. Nagwa ang nylon shell, kampiyon ini. Ibutang sa laswa. Ang sabaw ya puerte, karimes. Parisan mo sang pinamalhan nga lubo-lubo ba? Kampiyon. Amuning pamahaw nga ginapulop pangita ko subong. Napabakit mo gaaso-aso pa bla. Ang laswa mo, hindi lata nga pagluto, sauce. Di pagbuka sa nylon shell, ang sabaw is na, purte ka nanam, sauce. Kanamit ipamahaw. Parisa mo sa kalukalo bla, bawa, uluhustuhan gid. May kinagod ka ng milon bla, kag sandiya, sauce. Butan mo ice, aba, salbar na ang aga mo. Kampyo na ang pamahaw mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Pakonsulta ka mo, libre. Libre nga medical consultation, libre nga medical check-up sa Life Extension Clinic. Kadto ka mo da, alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Importante ini nga makapacheck up ka mo bangod sa kadilkado subong nga panahon. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante sa tanan, makabakal kamo sang ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gali ginarekomendar sa mga medical doctor, abot silingon maayo klase na. Kay bisan sa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos, Siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz,
pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Diri kita, mga balita naton sa Kapitolyo, 61 ka mga Negrense, nakakumplito na sang 14 kaadlaw nga mandatory quarantine sa Murcia kag Ibi Magaluna. Balita Kapitolyo. Detalye sa niupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May 61 na ka mga persons under monitoring ako na PUMs nga taga Negros Occidental ang nakatapos ang 14 kaadlaw nga mandatory quarantine sa bahin sang Mambukal kag sa bahin sang Banwa sang Ibi Magaluna. Sa sining kadamuon 43 ang mga ara sa bahin sang Mambukal sa diin 41 sa mga edi ang mga construction workers nga naghalin sa syudad sa Iloilo. Ang duha naman mga tourist from Boracay. Ini sila ang ginadulong sa tagsa nila sa mga lugar dari sa Negros Occidental kag ginbuligan man sa ila sa tagsa ka mga local government units. Ang sabay naman sa provincial healing center sa Banwa sa Ibi Magaluna mayara sa GC8 dihisay sa mga construction workers, may duha ka driver kag may duha ka mga local tourist. Now sa Ibi Magaluna ginhawiran anay ng duha sa ka mga overseas Filipino workers kon OFWs nga nagaling sa Cebu. Mantian mo na sila ang COVID patient number 3 kag number 4 bago wala pa mag-abot ang resulta sa ila sa ikaduha nga RT-PCR test sa COVID-19. Lubos naman yung pasalamatan sa sining mga nagtapos na sa 14 días nga mandatory quarantine si Governor Bong Lacson sa akomodasyon kag bulig nga ginhatag sa ila. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Herboya una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig
pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang grupo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
O kapi-kapi, tanay Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami ini kay wala klamay kung may mga diabetes ka, patok ini siya. Makabulig pa-alerto sa atong lawas kag paminsaron kapangapina ang bugos ka pamilya, healthy pa kamo. Pwede sa kabataan nga aman non-acidic, non-addictive ini nga kape. Kung makainom sini kabataan, gaabring ilang memorya, gapagsik, daw wala ginakapoy, daw wala ginatuyo, wala nagapaluya. Maayo man ini siya, para bala sa hindi makaitsar, 1, 2, 3 kadlaw, hilo na ina, sa sulod sang aton sinilawas. Ti ang Dr. Alfred's Green Coffee, loaded ini, sang phytonutrients, panawag sa iyan natural colon cleanser. Kaya kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. So, kapi-kapi ka, ga-enjoy ka, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kamusta na ang COVID-19 sa bilog nga kalibutan? Dire sa aton sa pungsod Pilipinas, may 295 kabago nga narikodo ang departamento sang ikaayong lawas. Suma total, 9,223 na ang kaso sang COVID-19 dire sa aton. Mga naka-recover, damo-damo naman, no? Mga 1,214. Ang patay, ang ulihi nga report kahapon, 4. Ang kabilugan, 607. Wala pa gin mag-os-os gin, no? Ang COVID-19. Samtang ginapangitaan pa sang tambal. Madamo sa mga espekulasyon nga may ara bulong, pero hasta subong, wala pa sang kapaturan. Di mientras tanto, wala pa sang baksin, mientras tanto, nga wala pa natukian kung anugid ang dapat itambal sini, hindi kita makabalik sa normal naton nga pagpangabuhi. Apektadong tanan mo ang mga estudyante, apektadong pagbuto, dapat suppose June tani, mabring klase. Pero sa pagtuon sang Departamento sang Edukasyon, posible, kung hindi Agosto, Setyembre pa. Kung sa bagay, pabor mga niko. Kaya ang bulan sa Hunyo, pagbukas ng klase, tig-ululan gid. Ti problema ng kabataan. Laban sina pamalatian gid sa bulan sa Hunyo. Ritokihon na sa Department of Education kung paano makup-up ining karon kakulangan sa mga inadlaw kag binulan sa pagbukas sa klase. Unahon tanay ni ang aton sini kasumpong-subong di kitaon amo ini ang COVID-19. Ang tanan-tanan maplastar gina siya pag-abot sa nagkakaigo nga panahon kon kaluyan kita nga madula ining COVID-19, plastar kita balik sa aton mga negosyo, plastar kita balik sa aton ekonomiya, plastar kita balik sa aton normal nga pagpangabuhi, plastar kita balik sa normal nga edukasyon sa pagbukas sa mga bulutuan. Pero subong, hindi gid normal ang tanan. Sa nasiling ko na, mientras tanto, nga wala pa kita sa nakita nga tambal sa COVID-19, hindi pa mangin normal ang aton pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens
is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga,
mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamati. Mga balita naton sa City Hall, siyudad sa Bacolod, may ordinansa na batok sa mga naga-discriminate sa mga frontliner. Balita City Hall. Detalye sini, upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Payong action, Fred, mayara na sa ordinansa ang syudad sang Bacolod batok sa mga naga-discriminate sa mga frontline workers sa mga nagapakig-away kontra COVID-19. Ini matapos nga unanimous sa ginaprubahan damlag lang sang sangguniang panglungsod ang ginaduso ng ordinansa ni City Councilor Cindy Rojas, ang chairwoman sa Committee on Health. Nasad action, Fred, sa Section 3 sang ordinansa nga makabig nga discrimination kung ang frontline workers ang ginadilian sa isa ka establishmento, wala sila ginatagan sang mga serbisyo, ginadilian nga maka-access sa isa ka pasilidad, kagiban pa. Makabig man action, Fred, nga discrimination kung ang frontline workers ang wala ginapa-avail sa mga accommodation establishment o kung ginapahalin sa ila nga ginatinirana. Sa idalam sang ordinansa, bawal man ang pagharas sa pag-insulto o kung pakahuyan ang mga frontline workers. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Ross Action, Fred, nga hindi lamang ang violator ang papanaugan sang penalidad, kundi lakip man ang employer, owner, manager, supervisor o kung ang officer in charge kung sa diin natabo ang diskriminasyon. Nagalaom action, Fred, ang konsehal nga ang ining ordinansa ang magaserbe nga warning sa tanan nga likawan ang pag-discriminate sa mga frontliners. Kutob action, Fred, sa mga persona nga papamatbatan nga guilty nga naga-discriminate sa mga health workers, sila ang papanaugan sang penalidad nga 5,000 pesos kag pagkapreso nga hindi magsobra sa 6 ka bulan. This is an ordinance prohibiting any act of discrimination against any frontline workers engaged in the anti-COVID-19 virus campaign, imposing, and then we will impose appropriate penalties and for other purposes pagid. Dabatian si Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Ang ini nga balitang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold, mga kaaksyon, ang mayara sang high potency, 100% natural, gikan sa mga herbal extracts kang isang mangosteen, margoso, garlic, balunggay, kag spirulina nga nagapanami kag nagapabaskog sa aton ikaayong lawas. Sigurado nga safe kag epektibo.
o gali unang pag-inom sang Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Atin gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga mag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social... Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Diri kita. Lalaki ginlampusan sa ulo sa banwa sang La Castillana. Detalye sini nga report upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, ginapusan sa ulo ang isang lalaki sa barangay Makanoy, Banwa sa La Castillana, Sabado sang gabi. Ang biktima gikilala sa kay Larry Emiliano, 34 anyos, samtang ang suspitsadong gikilala naman kay Jojo Corsoba.
legal ang edad na nagapuyo sa mga lugar action na Fred. Sa investigasyon sa lakas nila na PNP, nagasakay sa motorsiklo ang biktima apang nagpundo ini agud sabton ang tawag sa iya telepono. Likom sa iya ihibalo action na Fred may nagasunod nga persona mo ning suspitsado kay ginali na siya ginampusan sa ulo gamit ang matig-a nga gaba kon bagay tunaan niya ni siya ang natumba. Gindala ini sa ospital sini Martino action na Fred ginabulong ini while ang suspitsado nagpalagyo matapos na komiter ang krimen. Ginausisa pa kung ano ang motibo sa action na Fred. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:41. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Action Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon alngot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. May pamangkot din niya pagkatapos ang Mayo 15 Action. Freddy, kamusta? Balik na kita sa normal? Hindi kita kabalik sa normal. Amo na siling komintras tanto nga wala pa sang baksin, wala pa sang bulong,
nga makatapna sining COVID-19, hindi kita makabalik sa normal naton nga pagpangabuhi. Pagkatapos ang Bayo 15, depende pa ina sa sitwasyon sa Bacolod, kung Bacolod ang inapamangkot mo. Kung bala, kamusta? Nagasaka pa? Wala pa mauntat ang gintapikan sining COVID-19, padayon nga mga nagakapatay ang iban, ti depende pa ina sa aton mga opisyal sa syudad sa Bacolod. Posible, manaog kita sa General Community Quarantine. Posible, base ma-extension pa ang Enhanced Community Quarantine. Wala inaasakon ang desisyon, ara ina sa aton sini nga Inter-Task Force. Hindi lang kay Vice Mayor Elced Pamilyaran, Mayor Bing Leonardia, pungkuan pa nila ina, upod kay Congressman Greg Casataya, mga ahensya sang gobyerno, pagkatapos hambalan. Bala, manaog sa general, pero sumatotal, hindi pa kita makabalik sa normal naton nga pagpangabuhi. Inaya kung daw may ara milagro, nga madula dayon ng COVID-19, posible. Pero mientras tanto, nga wala pa madula, kag wala pa bulong, hindi normal ang aton pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Dili kita anay, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good news. No na? Duhagid lamang ang nakaladakpan sa curfew. Sa bilog nga 24 oras? Yes, Action Fred. Duha lang? Duha lang. Dumayo aw? Oh, mugani, good news Action Fred, no? Jen, makabig maning depende sa hangop ni karon sang mga kapulisan sa idalon sang Bacolod City Police Office, kung bala good news o kung isa ini ka makabig nga generally peaceful ang syudad sa Bacolod, samtang ginapatigayon ang lockdown. Kapon sa monitor ko, pipila lang ka mga salakyan ang nagabiyahe, kag daw wala sa nagpasaway kapon. Yes, Action Fred. Sakto nagpamalandong gid, no? Sa adlaw San Domingo. Makon mo na, Action Fred. Sa station number 1, at least para makita ta, ha? Station number 1, ginpadulungan ta, 0. Wala sa may nagkaladakpan. Ang masami may mga madamo nga nagkaladakpan, Action Fred, kunti ang station number 2. Subong niya, 0 sila, Action Fred. Muling pa ni kahapon. Ang station number 3, isa kabilog. Nadakpan pa ni sila, Action Fred, and yung suspect, Action Fred, kahapon nga law, mga around 4 o'clock sang hapon. Ang station number 4, nga masami, dagko nga mga score, kung sa dakpanay ang paghahambalan, 0 gid sila, Action Fred. The same sa station number 6, 0 man. Base nakabulig ang pagbubo sa ulan? O gani man, no? Oo, base na pamalandungan nila, hindi tanay magwa kay budlay ni. Base ang kung kita balatian sini. Kabalo ko, Action Fred, kung diin lang may dadakpan nga isa. Yun? Sa police station number 9, nadakpan ni siya sa may quarantine checkpoint sa may Sumag border. May dala pa nga hot meat, mga lasing contact na kahapon sang hapon. Din ang suspect na reaction, Fred, gingkilala kay John Rosaut, 29 anyos. Nagapuyo ni siya sa Purok, Kabulacan 2, Barangay Singkang Airport, diri sa siyudad sang Bacolod. Action Alvin, yes, kung magsiling ka hot meat, amo nang buot mo silingon? Ako ni siya, Action Fred, inabalang nadakpan man na kuhaan sang baboy bala, Action Fred, more or less 200 kilos hanggang sang ginaligar double dead nga karne sang baboy. Yung na-recover ini isang mga kapulisan sa quarantine checkpoint sa Sumag Bago boundary. Magsiling ka, nakabudlay no, magsiling ka double dead. Patay na, pinatay pa. Yes, sir. Patay na, pinatay pa. Ini, Action Fred, suno kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sang police station number 9. Din suno sa iya
na tigayon nga na-intercept sang ila siningahanay ining hot meat action na Fred o kuning double dead nga karne sang baboy ginapatihan ang term nga gingamit nila diri illegally slaughtered meat. Sakay ni siya action Fred sa Ang Bochilingon, Action Alvin, wala mag-agi sa slaughterhouse. Yes, sir. Wala ginag-agi action Fred sa slaughterhouse kay ining ang suspect diri action na Fred nga si John Rosaut sakay ni siya sa iya sining tricycle halin sa south nga portion initially action Fred halin ni siya sa area sang banwasang Valladolid pero pag abot sa sumag checkpoint action Fred ginparahan ginplug down abi sang mga kapulisan sa check-up point kag diri ginusi sa action Fred nga may karga siya sang karne sang baboy more or less ginabulubanta mga 200 kilos ginpamangkot sa action Fred sunod diri kay Pastrana ang sabat sang ni Rosaut action Fred nga ginkuha niya pang ining karne didto man sa sur nga bahin sang probinsya kag ipasulod kun tani diri sa area naman sang syudad sang Bacolod. That is why nga gin-call ang attention action Fred sang city vet naton si Dr. Maria Aguida de la Torre and at the same time amo ni siya ang head sang task force sa Butagoy kag diri ginkuha ang ining baboy action Fred o kung karne sang baboy kag ang suspect karon ditinido sa custodial facility sang police station number 9 bangod nakasala man siya number 1 diri sa ECQ action of Fred diri sa siyudad sa Bacolod. Karon ining suspect ang sinasiling tanan nagapangatubang sang kaso violation of City Ordinance 459 o kon illegally slaughtered kag violation man sang enhanced community quarantine. Pero may quarantine pass man siya. Why siya sang may nakita ang reaction Fred ginpakita nga quarantine pass isa pa ni sa mga violation niya that is may violation man sa enhanced community quarantine. Balita report sang patrol ang ka-action nyo Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:53 ba mapalusot kung tani ti delikado ina no nga hindi ka agi sa slaughterhouse. May matani nga magnegosyo ka pero ti mabutang sa delikado nga aton mga pumuluyo na takbalo basi kung may balatian ng baboy na nga wala magkaagi slaughterhouse pagkatapos makalusot sa mga checkpoint naton kag baklon baligya barato sa mga merkado masyado ka delikado. Dumayo ang resulta ha. Congrats kid. Dua lang ang mga nagkaladakpan. Ambot silingon maayo ini nga balita. Posible man nakabulig ang ulan, wala magwa ang pila ka mga pumuluyo, ang mga pasaway, ka mga tig-aulo. Pero suma total, congrats gid, no? Sa taga-syudad sa Bacolod. Kung mag-amo ini, nga plastada, basi kaluyan, nga wala takikan ang kagaw, kay wala sang nagalagaw. Ang kagaw kuno mapatay kung wala sang nagalagaw. Action Radio Philippine Standard Time las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalak na. Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting